komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Mupod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 5 na sa bulan sang Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon karon nga adlaw. Urban Poor nagaduso kay Vice Presidente Leni Robredo magpapili presidente. Anay Senador Bongbong Marcos, dako ang posibilidad nga maga-engkwentro man sa pagka-presidente sa tuig 2022. Balita lokal politika sa Bacolod, one-on-one sa tunga ni Mayor Bing Yunardia kag Albi Benitez, Balantayan, Congressman Greg Gasataya posible magapatunga kandidato independiente. Subong man, laban sa mga ginaigo karon sang kagaw ang wala gid mabakunahan na ginutok na ang mga hospital sa pila ka mga kaprobinsyahanan. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako unang isyo ngaton arangkadahon karon nga aga. Urban Poor nagaduso kay Vice Presidente Leni Robredo. 500 ini ka mga grupo sang Urban Poor, mga imol nga taga-syudad nagaduso kag magasuporta kung magpapili si Vice Presidente Leni Robredo bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Damo ini sila nga mga urban poor nga grupo sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. No, sa ila ang ngayan nga magpungko makimasa makitao si Vice Presidente Leni Robredo. Sa pihak nga bahin, anay Senador Bongbong Marcos nga ginasigahom naton daw hindi man mapunggan magapapili presidente sa tuig 2022. Ang isyu karon nagaduha-duha na ang Malacañang. Sino ang pilion ni Presidente Rodrigo Duterte nga mangin manok? Si Sara Duterte, Mayor sa Davao, nga iya anak, si Bungo nga malapit gid nga kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte, o kon si Bongbong Marcos nga ginasigahom naton nga kung nagdaog kontra kay Vice Presidente Leni Robredo, posible amo na ang Presidente subong. Amo ni ang aton sinibulubantayan ang pagpili-pili na sang administrasyon. Pinakabakod ang pagpili sang Malacañang suno
sa masaligan nga impormasyon laban-laban kung si Presidente Rodrigo Duterte ang papilion laban si anay Senador Bongbong Marcos ang pilion nga amo ang mangin kandidato presidensyal sa tuig 2022. Balantayan nga isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe,
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Matunog ang balita. One-on-one ang luyag nga engkwentro dire sa Bacolod sa pagka-alkalde. One-on-one Mayor Bing Yunardia versus anay Congressman Albi Benitez sang 3rd District. Amo ini ang pinakaulihi nga report kag mga aligasyon nga ato nabaton. Posible hindi magkuha sang anuman nga mga kaupod si Albi Benitez. Posible hindi man siya magkuha Vice Mayor, posible hindi man siya magkuha sang mga konsihal. One-on-one ang luyag nga engkwentro dire sa siyudad sa Bacolod. Porte ini, kung matabo ini, first time ini sa kasaysayan sa istorya politika sa Bacolod nga ang engkwentro one-on-one sa pagka-alkalde. Samtang si Congressman Greg Gasataya, bangod kay malapit nga abyan man nanay Congressman Albi Benitez kag nangin membro man sang Grupo Progreso, matunog man ang mga bulubalita nga posible independyente ang iya sini padalaganan para wala sang sablag sa magtimbang nga bahin. Ambot silingon wala sang kon anuman nga malisya sa iya Grupo Progreso kag si abyan nga si Albi Benitez. Madalagan sa independyente. Ang kwestiyon dira kung maglagan independyente si Congressman Greg Gasataya, sino ang maengkwentro. Amo ini ang mga balantaya naton lokal dire sa siyudad sa Bacolod. Kaya ang konsentrasyon subong Bacolod. Madamo sang pila ka mga kritiko kag madamo man sa mga advisor politika ni anay Congressman Albi Benitez nga nagasiling nga dapat wala na sang iban pa nga engkwentrohanay konsentrasyon one-on-one. Wala Vice Mayor, wala Congressman, wala sang konsihal. Engkwentro one-on-one bato kay Mayor Bing Yunardia. Puwerte ini. Mapamatud-an lang ini pag-abot sa bulan sang Oktobre, filing na sang Certificate of Candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Dahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma o kung ninyo karon nga. Nga kinanglan magpabakuna gid. Wala kabilinggan kung ano klase bakuna. Sinovac ka man, Johnson & Johnson, Moderna, o kung ano nga mga bakuna. Importante ina. Napamatudan sa Philippine General Hospital nga 86% sang ila sini pasyente nga may COVID wala mabakunahan. Amo iningin palayag ni Dr. Jonas Del Rosario. May ara man nga nabakunahan na
nga ginigo liwat pro masyado kagamay nga porsyento. 11% lang ang inigo nga nakabaton sang first dose kag 3% lang ang inigo liwat nga fully vaccinated na. So ang siningon kaklaro nga dako kayo ang porsyento sang nagakaigo sang COVID o kung kagaw ang wala mabakunahan. Amo ina nga wala kita nagauntat gid sa pagkampanya pabakuna gid kamo. Hindi kita magsalig lantawang Cebu, lantawang Aklan, Puerte. Ang record sang Cebu nagligad nga Agosto 1, 2,942 mo. Kag mapati kamo, may ara na kaso sa Cebu sang Delta variant 32. Ang malaid sini, kay gadamo ang igo sang Delta, mas makalalaton, mas makahalalit ining Delta variant ngani. So panahon na, amo ina nga gintandog tayo ni, para ikampanya gid, nga kung may tsansa, pabakuna gid. Yes, maigo ka magyapon. Madamong nagkalaigo nga fully vaccinated na, pero mild lang, hindi lala, hindi severe, hindi grabe. Sang sa wala kagid mabakunahan nga kung iguon ka sang kagaw, wala man naton ginapangamuyo, kag wala naton ginapangayo, posible ya, dulaon niya gid ang kabuhi mo, labi na gid ining Delta variant. So sa liwat, ang panawagan naton nga kinahanglan now na magpabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Saysay ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Standard Time, las 7. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eddie Naboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.